Kapusog ipasalig naman ni Bacolod City Mayor Albee Benitez nga may igapatigayon ni patas investigasyon matapos magwa kaligasyon sa harassment sa isa katapos ng demolition team sa pumuruyo sa Mambuloc Creek. Basa video nga kuha sa insidente mabatian ang pagwangal sa isa ka residente sa Mambuloc Creek sa diin ginkas ang demolisyon sa Biyernes. Ang isingitan hindi ilang pagdalahigon ang bomba. Dugay-dugay na ginamo ng mga residente nga tinawo sa City Legal Office. Sa masunod yung video, makita ang lalaki nga naka-pink na t-shirt nga kaangay nga ginapulihan sa demolition team. Isa ka babae nagpalapit agud magtambang. Nakilala ini nga live-in partners ng lalaki. Ang lalaki sa video ang ginkilala kay Junjun Minyao. Ini nakaangkon sa pilas sa tangkugo kag likod kag may mga bagla sa lawas. Ang live-in partners sini nga si Joan ginaligar yang gintapakan man sa dughan. Ang ginareklamo sini nga nagharas sa iya ginkilala kay Ray Demisana, team leaders ng CLO sa clearing operation sa among lugar. Nga ginpanginwala naman ang aligasyon. Nagmando man ang alkalde sa demolition team nga magpatuman sa maximum tolerance. May napatihan ko kuno nga kulang kuno atong video, ginutod sa mga etc. So para wala issue, we have an impartial team that will investigate kung ano ginatabo.